Paborito mo ang batchoy? Paborito mo man ang lechon? Sigurado, suwak na suwak sa panabor mo ining lechon batchoy. Mamahaw ta sa sining episode. Hilig mo magkaon sang batchoy. Nasumuran ka na sang isa ka semana nga spaghetti nga makapila na ka beses kag init. Parehos ta eh. Wala ka pa magkuta sa kananay isang baboy. Wala ka pa nasumuran magkaon sang lechon. Sigurado ko, manamitan ka ni. Ini ang lechon nga batchoy. Umalimpas ang una, tugtog subong, ang butikas ang masa, barato ang bulong. Makadrive ka lang makadali pagwa sa Bacolod. Mga 45 minutes to 1 hour na drive, malabot ang Banwa sang Valladolid. Grace Pharmacy, masaligan sang tanan. Grace Pharmacy, Yari lang gid ini sa higad sang highway. ay, wala kita angay. Grace Pharmacy. Kung halin ka sa Bacolod, yara ini sa left side mo katupad ng gid sang dako nga kapihan, antes ka makalabot sa ilang munisipyo. Ini ang ginatawag nga panaderia ni Ikong. 1957 ginsuguran sang lolo ni Lea Palacios Rodriguez nga si Ikong ang ini nga baligyaan bilang isa ka panaderia. Ang pinakauna nga panaderia sa Dulid sang una kaginatawag pa nga Rabagos Bakery sadto. Ginpadayon niya ang legasiya sang iya nga lolo kag gindugangan sang restaurant. Sang ikaw nag-start, hindi na siya bake shop. May other na short orders na So, ako pag start ko sa bakery, siguro mga 5 years after pa, nag-propose nga may pa siguro ma-short order ta. So, hasta nagdugang na lang nga nagdugang. Sili ko ano mayo, ipangalan ko sa iya para ma-recall sa tao bala nga bakery. Sa sinipa nga mga klasik nga pugon, ginaluto ang tinapay. Ginakargahan sang kahoy. Ginadungula ang mga trays ang tinapay sa sulod, kag ginatansyar kung luto na, kag bak ito naman. Ang ini nga pugon, nagaserbe man nga lulutuan sang lechon, ang bida sang lechon nga batchoy. Istorya ni Lea, luyag nila maka-offer sang unique nga produkto sa ilang mga customer, ganit na paminsara nila nga maghimo sang lechon nga batchoy. Hindi nagali ng idea kung putang ang lechon batchoy. Kaya mo na pa Akong sister, si Senny, kaya kung isa Canada siya, nurse siya. Tapos ang bali sa ako, niya may ari, di ba na restaurant, Filipino restaurant, ang ilaya nga, puro na latanan lechon. Ang ilaya na serve? Puro lechon, mga, mga short order nila, may lechon. So, na siya. So, ginagawa mo nga batchoy. Ay, super, di ba doon ka-common lang ang batchoy? So, para malain ka naman, butakal mo lechon. Serving out, may other dishes, pero nga batchoy, yung dyan naman mo nga na Nga na ka serving man batchoy. Oo, may ara, pero para amo na ganing ambal namon nga something unique. Unique naman. Unique naman. Imagine ni balaho, ang ginchap nga lechon, ginbutangan sang sahog sang paborito mo nga batchoy. Pansit, may garlic, sibuyas dahon, kag ang nagadala sang sabor, ang kaldo sang batchoy. Ready na i-serve ang sikat nga lechon batchoy. Pero syempre, hindi madula ang pepper kag soy sauce antes ang una mo nga timog. Ari, pasaburan ta. Wala man ginagaw sang batchoy sa busa lechon. Ang lechon wala man ginagawa sa busa batchoy. Kung enjoy mo yung batchoy, same time kung ka maglapot sa lechon. Ang paborito mo nga lechon kag batchoy sa isa lang kayahong kanamiton. Kag 90 pesos lang ang serve. Busog ka na sa 90 pesos mo. Pero hindi lang limitado sa lechon batchoy ang may ara sila. Lechon nga sotanghon, lechon nga lumi, lechon pansit, may ara man sila. Bangod sining lechon batchoy, pati mga taga-norte, nagapakalabot pa diri sa sur para lang mamatchoy.
nag-try sa lechon batchoy, popular siya. Yes. Mga taga-diin pa iwan niya kadto. Mga staffs ang Lasal, isa amin taga Cadiz, Victorias. Hindi ka makalabot ba din? Kalabot di sila, promise. Parang mga batchoy lechon. Oo. And you were saying, aside from that, ano pa yung other dishes nga naging popular naman? Halo-halo. Kung mainit ang panahon, pwede mo man tilawan ng ilang halo-halo nga bestseller Manila. Sa kada adlaw, halos 10,000 ka tinapay ang mapaubos nila. Kag at least, duha ka amo sini kadalago nga kaldero sang kaldo sang batsoy ang mapaubos nila. Kung weekends kag holiday, sobra-sobra pa. Gani ko na sumpuran ka na sang inyo dira nga mga handa, nga makapila na ka beses nga gininit, tilawi naman ang ini nga lechon batsoy. So next time kung magbiyahe ka pa south o kung nag-road trip ka mo, hindi malipat, pwede maka-stop over kag ilawan ang ilang lechon batchoy dari sa panaderya ni Ikong, dari sa may Banwa sa Valladolid. Para updated ka sa mga episode sa Tripping Diruming, i-follow mo ng Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subado, ang inyang Tripping Diruming.